magadapya na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Nagsugda na ay sanday Bacolod Mayor Bing Lunardia kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa ila pa istoryanan sa telepono. Sang free flow sang sea travel sa tunga sang Bacolod kag Iloilo umpisa karon nga adlaw Hunyo 16. Nga nagakahulugan nga pwede na makabiyahe ang Bacolod Iloilo vice versa. Apang ang mga nagabiyahe naman gikan sa Manila kag Cebu padulong diri sa Bacolod nga mag-aagi sa Iloilo ang hindi sakop sa ila sining agreement. Ang duha ka alkalde ang nakatigan sa mga desisyon matapos ang duha ka syudad ang lunsay na paidalom na karon sa kategorya sa community kon pareho nga kategorya sa community quarantine. Sanday Lunardia kag Treñas ang magadihon sang joint declaration agud klaro nga mapatag sa publiko ang parameters sang ila nga kasugtan. Ginkumpirma ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ginkasugtanan nila ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia nga magabalik ang biyahe sang Bacolod padulong sa Iloilo kag vice versa umpisa Hunyo 16. Ini ang ginsaad sa Facebook page post sang alkalde. Dugang pagin klaro man ni Treñas sa nasambit nga post nga mga local stranded individuals halin sa Manila kag ibang pangalugar nga magabalik sa Bacolod nga mag-aagi sa syudad sang Iloilo ang hindi cover sang nakasugtan.
Nagpagawa na sa Executive Order Number 43, Series of 2020, si Bacolod City Mayor Bing Lunardia nga nagapalawig sa Modified General Community Quarantine sa siyudad sang Bacolod umpisa Hunyo 16 tungtong Hunyo 30. Sa Executive Order sang Alkalde, nagapabilin sa gihapon ang tanan nga pagsulundan kag regulasyon nga ginpatuman sa siyudad umpisa nga ini ang ginpaydalom sa MGCQ sa Hunyo 1. Gina-encourage man sa gihapon ang mga pamatanon nga nag-edad 21 anyos panumo, 60 anyos pasaka kag ang nagabusong nga kung mahimo magpabilin sa ilang mapuluyan kag hindi na magbiyahe. Sa idalom sa Executive Order Number 43, nalakip na nga gintugutan ang pagbiyahe Bacolod Iloilo vice versa kay iban pang lugar sa Region 6 apang hindi sa gihapon tugutan ang mga makasulod sa syudad nga naghalin sa Manila kag Cebu nga nagbiyahe paagi nag-agi sa Iloilo. Ginpermahan na ni Governor Eugenio Jose Lacson ang Executive Order Number 20-26 Series of 2020 nga nagapalawig tubtub Hunyo 30 sa Modified General Community Quarantine sa Negros Occidental. Ginasaad man sa EO sang gobernador nga ang tanan nga locally stranded individuals o kon LSIs halin sa Cebu ang mahimo lamang pasugtan nga makasulod sa puerto sa syudad sa Escalante kag magadepende sa kapasidad sa isolation facility sa syudad sa Cadiz ang pag-akomodar sa ila. Dugang pa ang mga LSI halin sa Cebu kag returning negrense halin sa Manila ang kinahanglan nga magpaidalom sa mandatory RT-PCR testing kag nakadepende sa LGU kung silang i-home quarantine o kung i-facility quarantine. Samtang ang mga LSI halin sa Iloilo ang ipaidalom sa home quarantine samtang pending ang ila RT-PCR test result. Sa ibang panaton nga mga balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos ginluthang sang live-in partner sa iya anay asawa. Matak na launay media ang sang hapon Hunyo 15 sa sitio Mambucano, Barangay Cabatangan, siyudad sang Talisay. Ang biktima ang kilala kay Ismael Siason, 55 anyos, kag residente sang amuman nga lugar. Ang suspetsado, kilala naman kay Rolly Treveles, legal sang pangidaron, kag residente sang Hope Village, Barangay Concepcion, siyudad sang Talisay. Sunod sa nakasaksi, ginamaneho sang suspetsado ang truck nga kargado sang hollow blocks, samtang nagalakat naman sa dalan ang biktima nga gikan naman sa puluyan sang iya nga amo antes natabo ang krimen. Doon pa, gulpi na lamang nga nagpundo ang ginamaneho nga salakyan ni Treveles, kag ginaligar ginkumprontar ang biktima bit-bit ang armas lutang. Ginluthang sang sinisuspetsado si Siason sa makatatlo ka beses gamit ang wala pa matumod nga kalibre sang armas lutang kag naigo ini sa dughan ni tunaan sang iya kamatayon. Sunod kay Art Siason, bata nga lalaki sang biktima, 15 na katuig nga bulag iya amay kag iloy. Duha pa sang bata sang biktima wala man nakamunong iya amay nga nagadinumtanay sila sang live-in partner sang iya nga iloy. Sunod naman kay Talisay City PNP Deputy Chief of Police for Operations Police Lieutenant Ray Cordero, wala pa may baluan sa mga kapulisan ang motibo sa krimen, samtang nagapadayon pa ang investigasyon. Ang suspetsado ng palagyo, kapadayon pa ang hot pursuit operation sang mga kapulisan. May bago na nga Regional Director ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 epektibo Hunyo 15, 2020. Si Edgar Apalya sang PDEA Cordillera Administrative Region nga nakabase sa siyudad sang Baguio ang magabulos kay Alex Tablate bilang tagpamuno sang PDEA 6 kun sa diin sakop ang probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Tablate, sa ginkumpirmar sini ang iya bag-ong assignment kag promotion sa National Headquarters sang PDEA. Si Tablate ang magabulos kay Derek Carion bilang bag-ong Service Director sang PDEA National Headquarters Laboratory Service. Si Carion ang ginpamtang naman bilang Chief Public Information Officer sang PDEA National Headquarters. Suno kay Tablate, bulan sang Enero sini nga tuig sang nabaton sini ang promotion bilang Director 2 rason kon nga anang kwalipikado ini sa national position. Si Tablate ang ginassign sa PDEA 6 sa December tuig 2018 kag nagpangalagad sa sulod sa isa ka tuig kag 6 ka bulan. Nagpasalamat naman si Tablate sa kooperasyon sa naglain-laing nga ahensya sa gobyerno, labi na sa madinalag-on nga barangay drug clearing operation. Ginasa naman sa Bacolod City Police Office ang anom ka mga police lieutenant nga bago lang nag-graduate pagi sa lateral entry sumo nga semana. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, ginakompleto pa ang mga clearances sa bago nilang assignment. Ang anom ang inalakipan sa naghalin sa Aklan Provincial Police Office nga sanday Police Lieutenant Gilbert Batiles, Edward Bolivar, Abdon Di Mateo, kag Conrado Espino Jr. Alin naman sa Capiz Provincial Office si Police Lieutenant Christine Serbo,
kag Police Lieutenant Rocky Jimeno III nga halin naman sa Iloilo City Police Office. Ang ano mahimo i-assign bilang Deputy Chief of Police sa kagsubuman sa BCPO headquarters. Hindi lang BCPO ang may-ara sini nga mga police lieutenant, kundi bilog ni sa unit diri sa Police Regional Office 6. Pero priority ang Bacolod, considering nga namugit kita kulang. Kaya nga ito nga mga stations, wala mga deputy. Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Padayon nga ginabulong sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang mag-live-in partner matapos nga nakabunggo ang ginasakyan nila nga motorsiklo Domingo sang gabi sa nagaparking nga garbage truck sang IPM sa Dalan Araneta Highway, Barangay Tangub, Siyudad sang Bacolod. Ang biktima ginkilala nga Sanday Arquiles Carmona, driver sang motorsiklo, 27 anyos kag Jonalyn Balaes, 26 anyos, live-in partner ni Carmona. Nakaangkon sang pilas sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas si Carmona kag Balaes. Sunod kay Police Staff Sergeant Celerino Arollado, traffic investigators sang Police Station 8 nagaparking sa tubangan sang IPM office ang garbage truck nga ginamaneho ni Atlas Salapante agud magkuha sang trip ticket. Nakibot na lang si Salapante sa makita ang ginbungguan sa motorsiklo ni Carmona ang iyang salakyan. Sunod kay Arollado nagapanimaho sang ilimnon si Carmona kag wala ini sang driver's license. Wala sang maging suksok nga helmet si Carmona kag Balaes sang matabo ang aksidente. Ginapalerto pangid ang makatapos ang Philippine Army sa probinsya kasunod sa pagkadakop kay Gaspar Davao alias Aldong. Sunod kay 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte, sa piyak nga naka-alerto sila sa tanan nga panatinion apang karon wala pa gid sila nagahatag sang kumpiyansa. Nagapati si Pasaporte nga aktibo nga nagapag-angot si Davao sa grupo sa mga rebelde sa norte nga bahin sang probinsya. Antes diri ginatindugan sang progresibo nga grupo nga leader lang sang National Federation of Sugar Workers o kan NFSW si Davao. Si Davao nadakpan sa checkpoint sa siyudad sang Cadiz kay dakuan sang armas kay eksplosibo kag mayara man nga pending nga warrant of arrest. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginpalayag ni Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ang hepe sa Victorias PNP nga wala sang foul play sa kamatayon sang 15 anyos nga badyaw nga nasapuan sa idalom sang taytay sang Barangay 13 kag naputos pa sa habol. Sunod kay Corpus, mismo ang pamilya nagtuad nga sa itong talikdan nga bulan, nagbatyag sang kasakit sa tiyan ang napatay. Nagapati naman ang hepe nga natural nga rason ang kamatayon sang biktima. Apang ang hindi na magustuhan kay wala gilayon gin report sa otoridad. Ginpalubong naman ang napatay sa talikdan nga Domingo samtang ginulat na lang ang iya suning death certificate. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa subong nga panahon sa new normal, ang paghalong sa aton ikaing lawas ang aton gidapat nga prioridad. Back to basic kita mga ka-aksyon, hand washing kag good personal hygiene ang importante gid. Yari i-rekomendar ko sa inyo ang garantisado kag epektibo nga Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven nga antibacterial, antiviral, kag antifungal soap. Chemical-free ini kag very mild sa aton lawas mga ka-aksyon. Pwede man magamit bilang feminine wash, pwede mausara shampoo para sa imo kaspadera. Sa may mga punggod, may mga body odor, kag iban pa nga skin diseases, maggamit kamo sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kabalo ka mga ka-aksyon, ang mangosteen, biskan sa adto pa man, ginagamit na sang aton mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga skin diseases. Gani sa aton mga ka-aksyon, maggamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Mabakal ini sa Huakong Stores kag Sincere Drugstores. Kag available man sa mga drugstores malapit sa inyo lugar. Kag mga aksyon sa karon nga panahon sa tig-ululan, likawan naton ini mga respiratory diseases bala para sa ubo, sipon, trangkaso, hilanat. Kaya amo ni mga sintomas ng COVID-19, base madudahan ka pa, mas-swab test ka, madala ka pa sa quarantine facilities. Amo nang alikawan ginaton ining mga ubo, sipon, trangkaso, kag para dira ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Ato nga gina-rekomendar sa inyo, lakip na ang Pure Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ini tanan puno sang vitamin C, nagapawakon sa aton nga immune system, immune booster ni sa. Sunod sa pagtuon sa Kentucky University.
puro kag natural pa ang iya sining ingredients, wala sang preservative, kag himo iya sa pure mangosteen, wala sang iba ni sang cup dire, kundi puro gid nga mangosteen. May B complex pa ni siya, ang B1 para sa aton nerve o kon reflexes, ang B12 o kon B6 para sa aton nga baga, pabakod sa aton baga, likaw kita sa ubo, kag B12 para sa maayong absorption sang sustansya halin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. So, kabalobla kamo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, nakabato na niya sang international award dito sa Estados Unidos. In fact, gina-export ni dito, kagintagaan sang Food and Drug Administration sa Estados Unidos sang 5-year nga expiration period. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, ginasulit naton, mangganaron sa vitamin C, puro kag natural, wala sang preservative, kag himo sa pure mangosteen. Mabakalaton sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag mga butika malapit lang sa inyo lugar. Commercial flights sa 23 ka mga airport ginpasugtan na nga mag-operate. Samtang DOH nagpangayo pasaylo sa sala nga daily situational report sang ahensya. Ang mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalya na sa mga balita nasyonal.
Ginatugutan na sa naglalalain ng mga local government units ang pag-operate sa 23 ka mga airport para sa commercial flights karon nga may COVID-19 pandemic. Sa Facebook post sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CONCAAP, ilagin presentar ang listahan sa mga airports nga ginatugutan na sa kada LGU para sa commercial flight kag mayara man sang listahan sang airport nga ginapaabot nga magabaton sang go signal para mag-operate. Sunod sa kaap, mayara naman sang siyam ka airports ang natarana nga magbaton sang commercial flights sa palabuton nga petsa kag may 17 naman ka airport nga ginbalibaran sang LGU ang commercial flights. Sunod sa kaap, may pila ka airports ang nagatugot sang commercial flights apang subject sa documentary kag passenger LGU restrictions. Nagpangayo sang pasaylo ang Department of Health kon DOH sa sala nga natabo sa daily situational reports ang ahensya nga naglapta sa social media matapos nga pila ka man netizen ang nakakita sang sala nga bar graph. Sa Facebook post ng DOH, nagpasalamat ini sa mga nagpahibalo kag ginpasiguro nga ginatinguan sang ahensya nga ma-improve ang kalidad kag accuracy sa mga impormasyon. Sunod sa DOH, ang ahensya nagasaligman sa ginapasa sang mga healthcare facilities kag local government units. Una diri ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga ang kadamuon sang panibagong nga kaso sang nagkalamatay ang nagsaka tungod sa delay nga pagpasa sa mga LGU. Pathag ni Verriere nga 22 sa panibag-o nga napatay tubtob Hunyo 13, apat lamang napatay sa bulan sang Hunyo. Sa piyak nga delay sa pagpasa sang data ginpahayag sang DOH nga ang Pilipinas may manubo nga case fatality sa bulan sang Hunyo. Nadugangan sang 25 ang positibo nga kaso sa COVID-19 sa mga Pinoy nga yara sa iban nga pungsod. Sa datos ng Department of Foreign Affairs, tubtob Hunyo 15, nagsaka na sa 5,566 ang mga kumpirmado nga positibo sa COVID-19 sa mga Pinoy sa 51 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon 2,643 ang padayon nga nagapabulong sa naglain-lain nga ospital. Naglambot naman sa 2,497 ang nakarecover sa masakit. Samtang nagsaka sa 426 ang kadamuon sa mga Pinoy nga abroad nga napatay tungod sa COVID-19. Pinakamadamong ang record sa bahin sang Middle East Africa nga may 3,446 nga kaso. Nagsunod diri ang Europe nga may 881 ka positibo nga kaso, kag 679 naman ang kaso sa Amerika, kag 560 sa Asia Pacific region. Nadugangan sang 19 ang nagpositibo sa COVID-19 sa hanay sang Philippine National Police o PNP. Kag tungod sini yara na sa 414 ang kabilugan nga positibo sa balatian. Sa 414 mayara sang 7 nga napatay kag 240 ang nakarecover. Ang PNP ang mayara sang ginamonitor nga 873 ka suspected cases kag 699 ka probable cases sang COVID-19. Malapit naman sa 800 ka locally stranded individuals sa Metro Manila ang ginsaylo na sa Villamor Air Base sa siyudad ng Pasay. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque nga sa records ng Department of Interior and Local Government ng Tubunyo 14, 379 sa 764 ka stranded individuals ang nagatiner sa Villamor Air Base Elementary School kag Philippine State College of Aeronautics ang gintagaan na sang transportation assistance. Duwa pa ni Roque nga 300 sa 385 ka nabilin nga LSIs ang ginapaabot nga magahalin na sa Manila sakay sa aeroplano kag barko. Ang biyahe padulong sa siyudad sa Davao kag General Santos. Palayag pa ni Roque nga ang gobyerno nagatag sang ginatos ka sanitary kits kag sleeping kits para sa mga LSIs nga nagtiner sa guwa sang naiya samtang nagaulat sang biyahe papauli. Gintudlo sang Malacañang sa administrasyon ni Anay Presidente Benigno Aquino III nga mo nagaumpisa sa pagsukot sang buwis sa mga online seller nga nagaganar sang 250,000 pesos kada tuig. Reaksyon ini sang Malacañang matapos ginpakamalaot sa mga online seller kag mga senador ang desisyon nga sukton sang buwis sa mga nagabaliga paagi online. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi na bag-o ang nasambit nga pulisa tungod mismo si Anay Bureau of Internal Revenue Commissioner Kim Henares pa ang nagpatuman sini. Dugang pa ni Roque nga ang bag-o nga pulisa wala ginapabayad ang mga magagmay ang ginaganar tungod sa ginapatuman nga train law. Ginpahayag naman ni Senator Sherwin Gatchalian, Vice Chairman sa Senate Economic Affairs Committee, nga mas magastuhan pa ang gobyerno kung dayonon sang Bureau of Internal Revenue nga patungan sang buwis ang mga online sellers.
Suno kay gatsalyan, ikumparar sa masukot nga buwis sa online sellers, mahimo mas dako pa ang gaston sa gobyerno sa pag-monitor sa mga web-based merchants kapag audit sa ilang benta. Suno sa senador, mas mahal pa ang administrative costs ang registration, auditing kag monitoring sa online sellers sang sa makolekta nga buwis sa ila. Sa baylo nga lagson ng online sellers nga magabay lamang ang gina-income, ginpahid ni Gatchalian nga dapat lagson sang BIR ang 70 bilyones pesos nga wala pa nabayaran sang 24 ka Chinese-owned online gaming companies o kon Philippine Offshore Gaming Operators o kon POGO. Gin-insister ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga kinahanglan maging alerto ang Pilipinas batok sa terorismo kag sa anuman nga plano himuon sa mga terorista. Ginpahayag ni Cayetano kasunod sa nga pag-aproba sa Kongreso sa kontrobersyal nga anti-terror bill nga natalana pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod sa House Speaker, madugay na nga isyu ang terorismo nga ginapakig-away sang tanan nga pungsod hindi lamang ang Pilipinas. Sunod kay Cayetano, samta nagapangita na ang gobyerno sang pagdepensa, dire nagapangita naman sang pamaagi ang mga terorista agud malikawan ini. Ginpathag ni Cayetano nga klaro sa anti-terrorism bill nga ginpasar sa Kongreso nga ini ang pagbato sa terorismo kag hindi sa aktivismo o kon aktivismo. Maayo man nga intindihon ang pathag ni later Representative Lucy Torres Gomez angot diri sa diin gid pahayag niya nga kinahanglan nga ang tingnan na repasohon ang Human Security Act of 2007 bangod sa kawadon sini sang kaepektibo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Kag sa aton naman mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sini nga panahon, importante gid nga aton halungan ang aton ikaing lawas. Sagud malikawan o mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari na ang Sunthone Plus Gold. Ang Sunthone Plus Gold mga ka-aksyon, mas ginpa-improve kag mas epektibo na bangod bayara ni sa extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, amo nga mas epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag bukol, kag iban pa. Ganay sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Sunthone Plus Gold, mabakal sa mga butika. Inyong mga aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.